Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may baliwalaon, nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibag kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahayan sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahayan sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70%. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo!
Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang bumbu radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nagbalay! Oh! Uy, ano siya? Nabali ako. Si Chelo Saria na ina. Manago ako sa sulod tring-tring, ha? Balibaran mo siya ga wala la ako dugay maghalin. Ato na si Dairosing? Nagbalay! Sulod lang! Nan, dire. Dire la ako manago sa likod sang kortina, ah. Diin na si Rusing Tring-Tring. Wala siya diri, Chay. May ginlaktan? Maayo. Kaata ni Chay Luciria, how? Baw kanugon nga wala siya dire. Naahaw? Mahulam ka naman nga wala bayad-bayad? Baw, maayo gid. Maayo gid magsabat si Tring-Tring. Ay, hindi ko ya maghulam sa iya, Kabalo ka, nag-abot ang akon bata halin sa Hong Kong. Kag may dala ako sa iyang nga regalo. Para hindi kay Rusing. Gold nga aritos. Ay, di. Wala siya diri. Kag wala akong makahibalo kung saan o siya maabot. Ay, ambo gali. Ate, mapauli na lang ako, Ay, hulat anay! Nag-abot na ako! Ay, Chay Lusaria, ari na ako. Ay, abaw, perte ka traffic, abi mo. Ay, Tring-Tring, abi, kuha itas ang inog pabugnaw si Chay Lusaria. Ati, huuday Chay, pungko anay, magpungko ka. Bosos, grabing-abing traffic sa plaza mo. Ay, oo, galit, Chay. Nga ang ari ka manaw.
Nag-abot ang bata mo halin sa Hong Kong? Oo, Rusing. Kag may dala ako sa imo nga aritos. Gold ini. Regalo ko ini sa imo. Kay man, ginapautang mo ako permi mo. Oo. Ay, sus, pabahiin na lang ang utang mo, Ay, Tring-Tring! Dali, ang pabugnaw da! Magdala ka dayon sang sandwich, ha? Ay, abaw, Tring-Tring! O, tanawa bala ho? Tanawa ang ako naritos. Bagay man sa akon, Tring-Tring. Oo, day Ay, abaw Nagaingat-ingat gid Good na, day? Oo, Halin ini nga daan sa Hong Kong. Ay, abaw! Makibot gid sinisikap mo. Huling? Mautang ka, Cha-Cha? Oo, huling. Wala pa ako makapamahaw. Nga ahaw. Hindi ba lang nga may customer ka man kagabi? Oo, pero utang. Imagine, huling. Wala siya gali kwarta ang animal. Ay, di nga nga nagpasugot ka. Hindi ba lang nga nagapangayo ka sang down? Antes ang lay down? Amo manggani inang akon. SOP. Ay, abaw. SOP. Ano nga SOP man? Standard Operating Procedure. Puti, nga wala mo mabuhat ang SOP. Kay man huling. Pero tisaya ka gwapo. Gani nalipat ako. Kag huling, pangihi lang ang pahuway ko. Pero wala kuya maghuna-huna. Wala siya gali kwarta. Ay, abaw ka. Nagainit gidang ulo ko Ginkapoy pa ko. Man, bag-o lang kami makatapos mo. Oh, ano Filimon? Ay, ito ba kasi naman, Mr. nga demonyo? Oh, ano? Gintawag ako nga demonyo sa inyong maestra? Oo, tay. G.A. guro ng maestra mo, Filimon? Anong sala, kuya, nga tawgon niya ako nga demonyo? Ambot man ganit Basta mo na, demonyo ka ko na. Amo ginang siling niya? Demonyo ako? Aging tawag naman ako nga demonyito mo. Di kundi demonyo ang tatay ko. Oh! Animal ka.
Ikaw mo lang gali ang may sala, pati ako umiron mo. Anong sala mo nga ang gintawag ka niya nga demonyito? Kwantay. Hindi sabi mapasugot nga mami ay go out ko. Oh! Ote, anong natabo? Naakit siya eh. Kaya na ni Mao siyang durian. Oh! Ting-ting, Yes, Orly. no yang ko nga mahimalan mo ko nga ang nahingog mang o ikaw. Ang tanan nga kaugan nga akon kasing-asing nagasingit nga inahingog mang o ikaw. Tanawa ako, Orly. Magtulo ka sa akon mga mata. Tulo ka ako sang maayo. Oo, ting-ting, nagatulok ako sa imo mga mata. Karon, basaha ang akon balatyagon para sa imo. Utang nga muon, hindi na ako magpamulayip Naikahimalo ka naman nga hindi ko makahimalo magmasa. Nurit ako. Hindi walang anak ako ko. Ay, nagainit gid ang ulo ko Makailinit ginibalang bana ko mo. Nga ahaw, tamaran ba na sa kama ang bana mo? Ano nga tamaran man? Silingon mo, taman kapisan. Uti, nga akig ka. Hindi ka pa sina? Kapisan gali sa iya sa kama? Kag hindi lang siya mapisan sa kama. Mapisan man siya maglaba kag magluto. Kayo gali ko na mo Uti, di ini sa subong? Ato sa merkado, nagapanindahan. Uy, amo gali. Swerte mo, day. Hamak mo. Pagpulo pa masyar lang yang ginabuhat mo subong. Ay ano nga pulo pa masyar man? Wala ko yan nagapamasyar Ay, ti. Diin ka man gali makadto. Ginsugo ko sang bana ko para mangita ubra. Alvina, si Matan ho. Nagalakat sa dalan nga daw may ginapangita. Uy, amo matuod. Anay ka, kay tawgon ko. Matan! Hapit anay! Oh, nga Alvina? Sa diin ka makadto? Nagadali-dali ka gidhaw? Kamay bit-bit ka nga puroy? Si Chotagoy, naglain ang iya ulo. Ano? Ano nga naglain ang ulo? Palain-lain, guro ulo. Hindi siya Alvina. Nadanlog siya kagabi sa CR. Kag nakaigo ang iya ulo sa basin. Uy, matuod Matan? Uti,
sala? Ako lang kag si Nelson. Bataan! Hala? Tawag na ko ni Tio Tagoy si Albina. Ara na siya sa balay. Di na si Maria. Uy, hala. Sino nga Maria Matan? Nagdumdum na siya. Nangalan sa asawa niya, amo si Maria. Ay, nga ano na si Maria? Amo na siya ang asawa ni Arnold. Arnold nga managtahi sapatos? Arnold Schwarzenegger. Oh! Ang dumdum niya sa kaugalingon niya, artista. Bataan! Di nang akong gatling. Ano inang gatling? Ang iya ko na armas. Kay masalakay siya sa iya kontra. Hala! Buang gid gali si Tio Tagoy. Buang naman gina siya nga daan sang hindi pa uso ang buang. Bataan! Dasiga! By and by, I will kill you very badly! Puli ko ano si Albina. Ara na ko, Tio Tagoy. Uy, Chalvina, lain nagigaling kahimtangan ni Tio Tagoy. hindi. Kung gihapon magpati. Kaya kapila na niya inaginhimo. Nga kuno abi, nagbuang siya. Pero kita mo naman. Hala! Si Tio Tagoy, nanaog sa may uksaran nila. Uy, mano na siya huling? Nga, nag-brief lang na siya. Hala! Nagka-brief lang siya matuod, oh. Yabaw ka laway. No sa tiki. Bataan! Ipakita ko sa ilang akong lawas nga Mr. Universe! Mr. Universe, why? Lawas pa na? Tiko na, pulos patulan? Tio Tagoy, maano ka? Mapurles! Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo!